Nasapuan nga wala na sang kabuhi sa floodway nga sakop sang Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. Ang isa ka lalaki nga naglumpat sa suba sa sitio Saba, Barangay Hibawan, Santa Barbara sa nagligad nga Hulyo 12. Ginkilala ang biktima kay Jomel Deladia, 39 anyos, nagatrabaho bilang isa ka panday. Sa interview sang Bomba Radio kay Miko Deladia, manghod sang biktima, iya ginkumpirmar nga ilahimatang nasapuan nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilinon sang iniyang naglumpat sa nagligad nga adlaw. Sunod sa iya nang hagad pa si Jomel nga maligo. Antes natabo ang insidente kung sa diin wala nila inigin utdan. Matapos ang pila ka minutos nga nakahalin si Deladia, nakitaan kag nabatian na lang ang biktima nga nagapangayo na sang tabang. Kay tayo mo to nga nakainom sa pakaisa ko nga mas silim pa sa pakaisa ko mga pulis sa tanay kay maligo. Di tayo mo to nga naglibot man sa pakaisa ko to kay mangita ko na palaya. Di wala man makita ang palaya nga no blaw. Tapos na agad sa kuno sa pakaisa ko nga maligo. Wala man sa way man pakaisa ko nga di lanay. Di naglumpat sa kuno sa suba. Kapila pa man siya magbalik sa suba nga magtabok-tabok. Amo to nakita niya ang isang parintim naman ba nga ilumpatan sa tani. Kaso pagbayaw niya wala na siya nakita paglugdang niya. Separado naman nga interview sa Bomba Radio kay Lorena Mendoza, pakaisa ni Jomel, iyagin pahayag nga masamigid nga nagapaligo ang biktima sa among suba. Apang wala nila na antisipar nga nagatapos o kung matapos ang kabuhi sini sang naglisensya ini nga magpaligo, apang wala sila nakahibalo nga suba gali ang luyag sini nga paliguan. Suno kay Mendoza na kahibaluman maglangoy ang ilang nga pakaisa, apang bangod sa makusog nga daludo sang tubig baha nga dala sang mamunog nga ulan bangod sa habagat. Nalumusgid ang biktima. Singgitan, ako kay ang nagalagas, nagsalam, hindi ko man makita, hindi rin makita. Ilagas naman na talaga. Pero ano kadagadaw ka gainom man na sa? Gainom, riata na. Pero pirmi man nga marigos mo, pero napaw ang suba. Kaya nga, nalimang katudaan nga marigos lang din man. Marigos lang din, tiway na mo kaman nga, marigos na nasa suba. Kung man ala na malupatan na sa suba, sugot na lang kami kay siyempre dalo. Ay, kukuki patalikod na lang kami. Si Lorena Mendoza, pakaisa sang biktima.